Technical Engineer Action Oliver Pason, Action Andres Pulgar, backup man si Action James Binares, News Antarnaton, Action Aiden Abuso, kangaton nga patrol palayon ang paglumbayag sa mga mayor kadalanon sa Dakbanwa sa Bacolod sa sining ika-siyam na nadlaw sang pag-silibrar sang Mascara Festival sa siyudad sa Bacolod. Utang mo ay buhay din ang siyang Kamusta nga aton sining nga mga kautoran, kabuylog man ang aton nga probinsya sang Negros Occidental sa bahin sang Mascara, mga kabanwanan kag siyudad nagapreparar man para sa Panaad Festival. Perte ba? Dungan ha? Perte ang mayor sa siyudad sa Bacolod. kung tungkol sa bayan ang siyang paglalab Damo ka sang sulusayluan sini, amuning hanggang subong amo palang pizza 9 pa lang kahapon ginpangabay kita sang mga malapit sa aton from Metro Manila nga magpatigayon sang ila palahuwayan kung tanit diri sa siyudad sa Bacolod, pero along Lacson wasaag ubos na puli grabe no. Halos tanan way na bakante ang halin sa pizza 20 hasta pizza 23. Grabe no, sa pagkamahal pa sang rate diri Action sa Injine, pero wasaag mo mabagsik ang bulsa sang munog sulod sa mga hulot paluhayan para sa aton nga mga kauturan. Grabe ang dalan sa Lacson, no? Mga sikat nga mga hotel sa siyudad sa Bacolod, halos makabig mo ti class A, first class. siyang pag-ibig Ubus gid, may isa man ka hotel diri nga mayara na nakabook dira. General pa man, pero maabot ang Malacanang. Personal sa Malacanang, ubos man tanan. Sold out, grabe. Pwerte abilibs. Halos guro taga Malacanang tanan makadto de. Action sa Injine, preparahan mo gina. Mascara. Makaabot sila dire sa sining Mascara Festival sa siyudad sang Bacolod. Kaya mo ning ikot tabilog nga mga sinimana, pwerte nga kasakuon, wala kag tuo. Pati drive bodyguard dalasa, may ka na may mo. Kaya may mga nagpangabay vlog Action sa Injine, tigin drive ban tagid anay. kahit Pati mga barkada sa mga bata kahineral, mga artista, gapangita sang mayo nga palawayan di uay gid sa along Lacson, halos tanan sira ako na pulibok na tanan, no? aral sa Proti may ara pa man, malapit-lapit lang sa baybayon, sikat man, bago lang nagsikat-sikat. Terrible, no? ating Grabe ang bisita. Puno-puno ang mga hotel sa siyudad sang Bacolod. Abi nyo pila ang rate diri kon magkuha ka kwarto sa hotel along Lacson, hindi magnubo sa 12,000, 13,000 ang gabi. Grabe, no? Pila nakapasong bugas na. Ina daw hindi mo pa na mapahuwayan kay malagaw ka man. Pero tigaling kay ang kasiptihan na ginatanaw nila no? Sa bagay, kung may kwarta mo lang, nanong mo lang na sila, what is 10,000, 12,000, kung sa aton pinakadako na yan. Hindi na makaya. Nabon lang tasako, okay na. Grabe, no? Bisan pila. Lagson, puwerte, no? Ayos. Amo na ang may mga ikasarang nga mga utod ta kung magkadto sa isa ka siyudad nga may mga aktibidades da. Grabe Linighota ang bilog nga Bacolod, halin sa nagligad hasta suwong. May ara kita na nakuha pa nga mga lugar nga pwede pawayan basta magsinugtanay lang.
Grabe, no? Undra sa may Lagonda Action Sign, kita mo ng hotel da. Fully booked da. May natsansa nablos ni Agamulak, ah. Murang ni si Ricky at large, pero ang kunik perti. Do si Action Sign man. Di wala. Oh, grabe man kamalda. Pero ti wala na. Fully book na. Dito sa may unan, ang ginakadtuan ni Senador Rito Lapid. Fully book man. Diri sa may area sa kapit sa isa ka dakong universidad sa eskwelahan. Kontraktor man tag-iyas na. Fully book man. Bangod sang mga personnel sa Malacanang siguro maabot diri. Panwas sa siyudad sang Bacolod. Kita na lang ni mabilin sa tabtaban, magamuni, balita na lang ning aton. Action sign ng hapon. Yes, Action Ricky, pasensya na nabon ko anay kay nag-igham ko sa makadali. Lalima. Mayong hapon sa tanan-tanan nga nagapamati sa programa ni Action Ricky. Si Mama Ana Sinuro, temprano ba nag-umpisa ka pa lang sa program, nanunlog na. Nya si Julia kag si Coco bala. Sige lang. Pagustuhin lang siya. May ka maskara eh. Paggustuhan talaga anay si Mama Ana Sinoro, pero Mama Ana Sinoro mayong hapon sa imo Mama Ana, kada Sunday gaupod gina siya sa program Action Ricky. Daway gini ga absent si Mama Ana Sinoro. Salamat also sa iban pagid nga nag-upod sa sininga program si Manang Gloria Banaag Serilia Tumpag. Sa nabalaan ko, kuani siya mo. Ara siya sa Libertad. Si Ma'am Nida Bilyote Olarte nagpadala man sang 200 stars. Wow, grabe Temprano pa. 200 star na yun Oo, ba? 200 stars pa yun. Binamano sa program sang Ricky at Large. Oo. 200 star, ah. 200 stars na yun. Bahrain. From Bahrain. Ma'am Nida, salamat. Grabe. Si Ma'am Sweete Villote Olarte nagpadala man sang 100 stars. Wow, At birthday. Grabe 300 stars ang natipon ta. Sa pag-umpisa pa lang, Action Ricky, Mga 15, sang imo nga program. Mga 10 minutes pa lang. Oh. sa pag-umpisa pa lang, sang programa ni Julia kag ni Coco. Wow, perte. Why panada si Sir Lister Benitez? Why pa si Sir Punahara Lester, pagkaroon ah? sa German pag ito, si Ma'am Ibon. Si Ma'am Yvonne. Punahara sila karon. Sinundanay malan Islam. Salamat sa kay Sir Jose Hiherson Lapinig. Nagupod man sa program. Siling ni Ma'am Ana, wow, salamat sa grasya. Di kun wala kamuway man kami di. Correct. Thank you gid sa inyo si Jovi Cabana Ariman from Tanay Rizal. No, siya no from Region 4A. Manila na? Okay. Siling niya magandang hapon po watching from Tanay Rizal, Region 4A. Good afternoon po, Thank you, Sir Jovi Cabana. Sir or ma'am? Anyway, Jovi, wala kasi tayong Poros lalaki. wala tayong idea, but Jovi do pwede man babae, pwede man lalaki, Correct. no? Mayong hapon, magandang hapon po, sir, salamat po. From Tanay Rizal, Region 4A. Okay. Action Ricky, kaina, nag-umpisa pa lang, siling mo anong natabo, no, dito sa kay Senator Leila de Lima. Actually, kaina, sang alas 6:30 sang aga, amo na ni ang natabo, no? Sa pagka-intindi ko, hostage taking ini siya, nga natabo dito sa mismo, no? Sa detention facility sa Camp Crame or custodial facility sa Camp Crame. Si Senator Leila de Lima, kabalo kitang arada siya, no, na detain gin kustodiya sang PNP si former Senator Leila de Lima. And sa sinagali nga facility, Action Ricky, may 3 ka mga members sang Abu Sayyaf group. Nga napriso man? Oo, dara, naging kustodiya man sa PNP. Paupo nila kay ma'am? Dira sila sa fasilidad. So, isa lang sila ka facility. O doon lain-lain niya sigurong ilang nga selda. Amo na nga to nga pagka-intindi. Now, ang ining 3, ang isa diri, leader sang Abu Sayyaf. Nga 2020 panigin pangita, I mean gin dakop, Aresto, no? no? Oo, gin aresto.
2020 pa kay nabalaan ini siya nga nag-upod sa private jet ni Normy Suare pakadto sa Davao City. Isang 2020 no, so nagkadto didto si Normy Suare. Actually do medyo controversial ining ining istorya angot sa leader sang Abu Sayyaf, pero may mga kaso ini sila nga tatlo nga ginapangatubang kaso kriminal, no? And ang natabo action Ricky, Dali lang. Ang pag-hostage sa kay Senadora Laila de Lima, para nga makapalagyos la mo ni. yes, oo. Gamito nila nga hostage para makapalagyos la. Yes, oo. Okay. Sa pagkaintindi ko, ang siling ni DILG Secretary Benhur Abalos natabo ining insidente sang mga oras na or sang adlaw nga ginapahanugutan ang tanan nga ara dera sa custodial facility nga magpainit sa adlaw. So, ang natabo Para makakuha action sila vitamina Ricky, sa kay haring yes, araw. oo, kay ti ginahatag man na siguro sa ilang nga ano no nga right nila nga makagwa-guwa man sila kag Kay makakuha. mga lapsion ka man kung hindi ka magpainit, no? Bata gamay gani ginapainitan. Yes, Basta oo. mga 6 to 8 lang, hindi lang magkasubrada kay masunog na iyang bata. Yes, Action Ricky. So, mga around... edad siguro yan, matigip-tip mo lang na sunod, ha? Matay mga tagip-tip sa sunod. Mga around 6:30 a.m. kaina, may isa ka patrolman nga in charge sa pagdulong sang pamahaw bala, pagkaon, no? So, gindulong sa ila, ginpululihan nila buno. Ang patrolman. Ining patrolman, no? Si Patrolman Agustin. Amo ni pagkaintindi ko sa natabo kay na Action Ricky, no? Ina sa kamkrame ginbuno pa. nila nga tatlo. Yes, oo. Kamkrame, Ang gingamit nila, improvised nga kutsilyo. Okay. So, pagbuno, may isa ka pulis nga upod ni Patrolman Agustin, sinyabuy inyo. Galing kay ti, wala nila ginbuyan, ginbuno nila nga ginbuno. Why lang naging tiro. Why man sila armas. No? So, ang natabo, gintiro ining duha ka members sang Abu Sayyaf. Ang isa dera, amo ning leader. Okay. Leader, no, sang Abu Sayyaf. Nung isa nila kaupod, dumalagan dito sa detention cell ni Senator Laila de Lima. Okay. Gingapos niya do amo nang pagkaintindi ko sa pasunod bala sang insidente. Parang pelikula, ha? Gingapos nila ang senadora, gintabunan ang mata. And nagdemand sila sang hammer. Inang Salakyan. malahalon nga salakyan, no? Tag 5 million. Hammer kag helicopter. Kay gusto nila magpalagyo. No? So, ina saysay ni DILG Secretary Benhur Abalos. Galing kay ti amo na bala Action Ricky, no? Lain-lain kaina ang ginkuhaan naton sang information. Ang isa from the PNP chief, ang isa DILG Secretary. Pero siguro waay pagid bala ma-plastar gid ang pasunod sang hitabo, no? So, Action Ricky, ang napatay, tatlo gid sila. Kay ti nag-negotiate, no? Ang nag-uyat gid siya actually kay Senator Laila de Lima, amuning si Feliciano Sulayaw Jr. No, sa tatlo ni sila mo. But anyway, kaina mga around 7:18, no, nagumpisa ang hostage taking drama, ang hostage taking drama alas 6:30 sang aga, then natapos siya alas 7:18 sang aga. So natapos man ang kabuhi nila. Yes, natapos man ang kabuhi nila kay ti amo na bala no hostage taking o tagain no kami hammer, tagain no kami helicopter. Gina-negotiate sang kapulisan, but then do wala bala Action Ricky, do hindi gid madala. So ginluthang actually, no, ining why not choice tatlo. Kinahanglan amo naman na moon. So nagkalamatay gini sila. Ang importante ba na depinsahan si dating Senador Laila de Lima?
Ati oo. Tuman nagiguro ka budlay kung na kuan pa siya, na ulamid pa siya. Yes, Action Ricky. Linutang nga na, hindi ba? Sa mo na gani ang actually ang plano ni kagin check man siya kaina, okay naman siya. Pero ang plano ni Pangulong Marcos nga kadtuan gid siya, no? Kung gusto niya nga magsaylo sang fasilidad, kundi niya gusto nga i-detain siya, dito siya. But then, ang nag-insister si Senator De Lima, nga sila niya okay lang ko diri, no? Mas mabatsyagan ko nga safe ako diri sa custodial facility sa Camp Crame. So, safe naman ang senator, former Senator Leila De Lima, wala siya sang kunano man nga pilas, gin-check man ang iyang blood pressure. Pero tungod bala sining hitabo Action Ricky nga do pwede gid siya mabutang sa lang-alang kay ti isa kada may ara pa man gid siguro ibandera nga pwede i-hostage pero mas ginpili si Senator Leila De Lima kay ti senador mo. Senador mo. So siya may ngalan siya nga daan eh. Yes, oo. Amo na kay nagin pa athag ni DILG Secretary Benhur Abalos nga siling niya nagkuan gid siya, nag-demand gid sang helicopter, sang Hummer, ining tatlo ka mga members sang Abu Sayyaf kagingapos pa nila. Kagintabunan ang mata ni Senator De Lima. Abu Sayyaf dira na ibutang sa Camp Crame ha. Ano naging sila nga do kadelikado ng mga tao. Dapat ginlain separate sila bla nga kundiin nga mga blutangan sang sina nga mga lugar kay kadelikado sila yung master nila na yang pwede sila makapagin matay no. Nang grabe ng ilaya nga kuan eh. Kuan bla inang do grabe ang ilang power sa kabangis bla Action Sunshine. No, do hindi sila mahadlok sa aton nga mga otoridad. Dapat may facilities nga para sa sining mga tao kay may mga kuan sila nga daan, may mga kaso na sila nga daan nga daw makatalagam kayo. Kung intra mo da karon nga tiara da si Senadora Leila De Lima kung sino pa dang iban nga personalidad nga kilala sa pungsod ta pwede kuan sila kapaminsar sa hindi mayo dugang. Tiyan mo nang natabo di ba? Gucci ang imo ano ang pronounce na ang imo nga kalo malahalo na hindi ba Gucci hindi alin si ban nga pungsod na di ba dapat sa kadamo sa mapansin mo sa ako ng kalo kung na kay talupangdan mo ba kay daw lain siya sa iban eh lain siya sang sa iban so dapat nga hindi pareha damo ni pareha ibalik ta nga itagaan ta kuan kay Camp Crame do ka imposible nga malutsan pa kung kay sa Action Sunshine eh. Di ba? Tanan ara day. Mga tag-as ng opisyal ara day. Di makon mo is kapatrolman gadulong pagkaon sa ano to pagkaon? Dulong pagkaon pagkatapos pakaunon mo pa bunon ka pa. Binono. Grabe no. Pero Action Ricky ining tatlo daw ay ginagpulo paminsar. Why gid sila nagpulo paminsar man? Ano pagpaminsar? Kung magsiling ka Camp Crame. Ano pagpaminsar mo? Mano tadi man dapat ginplanuhan Manila Mayo. Maminsan pa nga abo nang gadaan ang paminsar mo. Ambisyoso nga mga members ng Abu Sayyaf. Anyway, ining tatlo ka mga Abu Sayyaf members no. Ang ila diri nga leader si Idang Susukan. Muna siya. Ining si Idang Susukan kagang isa si Arnel Cabintoy amo ni silang nagpuli buno sa pulis no. And ining si Feliciano Sulayo Jr. Why man patay pulis? Ang initial info critical yara siya sa critical nga kondisyon but then later mga around 2 PM siguro Action Ricky ginpagwa nila ang information nga luwas na siya sa katalagman okay. No? So why siya napuruhan nagang man siguro maayo man sa martial art ng pulis tamo kag isa pa daw naka-responde man dahil kay may badi-badi man sila mo so pagbuno sa iya may nagresponde nga isa ka pulis untatin nyo kung hindi nyo paguntatan buno
tiron taka mo at Paslabat lang nga sila kay ginambalang pas lang ang untatan. actually amo na no. Kay kung why nila kung mga iban tong mga otoridad ta, why na kinanglan maghambal kang untatan ha. Bala na lang pulo paron. Ano ganito tawag sila handos nga handos hindi maguntat ginang tiro sila. So itong isa may rason man. Yes, atong isa nga nagauyat kay Senator De Lima nga si Feliciano Sulayaw Jr. Amo ni siya. Sorry. Atong isa no nga nag-uyat kay Senator Leila De Lima nga si Feliciano Sulayaw Jr. Amo to siya ang ikatatlo nga luthang action rike kay daw hindi gid bala daw hindi gid daw ay gid bisang solusyon no sa negosasyon daw ay gid sang padulungan ng negosasyon. Linutang na lang siya. Yes, so mayo lang kay ti why bala na igo or nalamita si Senator De Lima. Why gid siya isang pilas action rike. Tanda guro to yung nagtiro to action range. Basi kung sniper nakagi sniper to. No? Ang kaso gali nila ni nga tatlo involved sila sa kidnapping. Kidnap for ransom. May mga kaso ni sila nga ari siya amo ni siya. Actually why na ni siya kamot action Ricky. Oo. Why na ni siya kamot ining leader, no leader sang Abu Sayyaf mismo. Nakumpol siya. Why na ni siya kamot? Naka-jacket siya. Amo ni sang nadakpan siya, no? Nakuhaan siya sang mag-shot. So far, no? Ati dasig man lang actually kung nag-umpisa alas 6:30 natapos alas 7:18 ati dasigay lang. Kung hindi ka mo mamati ti pang tumbahon na lang kamo. Do mo na. Why naman kamo isagbot naman kumbaga Abu Sayyaf So damo sila kaso murder, kidnap for ransom. Sus, grabe. Kwani lunsay criminal cases ni ang ilang nga ginaatubang action rike. So pasalamat gani sila kay way sila way man sila gin tapos no sa nadakpan sila way man sila gin ara na gid gin detain sila kagin do mga busing nga muna kadulungan kamo da pagkaon pamahaw pang udto panyaga hasta panyapon pagkatapos may mo ba kamo sang lihok nga lubag sa kasuguan ta kundi kala disgrasyas la. Grabe. Pero at least pasalamat kita nga safe man si Senator De Lima. And why siya plano nga magsaylo sang detention facility sa iban nga detention facility. Doon tawayan man siguro da. Basi nagkataon nang actually ang ginhambal gid action Ricky nga she feels safe. I feel safe here, no? Mas mabatsagan ko nga safe ko diri. Pabulad sila sa init, tanan guro ba siya araman sa gwa. No, silda. Kamo to na why man sa kawalo nga may nagaplano na kali nga maamuto no? Yes, action Ricky. Pero amo pa ni ipatigayon pa sang PNP chief ang madalo maidid nga investigasyon no sa sining insidente nga nagluntad kay ina sang aga alas 6:30 kag natapos alas 7:18 action Ricky. Problema lang kasi may mga improvise nga mga pwede gamiton so dapat i-check gina kada guro amo pa na gani gina question no nga may kung mga tinidor may magamit sila nga kutsilyo gami i-chikon gid kada guro tapos kaon da pang chikon kung sino nagabisita chikon tanan magsalig kun ano mga personalidad kay kabudlay kay kung tinidor hindi ka man mapatay sa tinidor pero bayro nila nga bayro da kundi patiliwis man na ang punos na ati sa bagay kay way mas mo onda mabaid naman lang sila mabaid da correct madiskusya ka gid ti may lang na kung hindi ka mapuruhan yes actually so muna basi kon mamangkot sila nga dugaguom-guom naman ang kalangitan bagyo naman actually may ginpalayag ang pag-asa sang nagliligad nga mga inadlaw nga posible sa masunod nga mga inadlaw may bagyo nga masulod sa Philippine Area of Responsibility. Pero ang ari di subong is LPA no.
ang LPA kun nga medyo mag-uum-guom sa pila ka bahin sang Visayas subong adlaw Domingo, it's because ang extension sang LPA nga ari diri subong sa aton. Kaina alas 3 sang kagahon nakitaan ni siya sa kalayoon nga 1,315 kilometros sa nakatundan nga bahin sang Central Luzon. Ang siling sang Pag-asa nagliligad nga inadlaw sinya kung mangin bagyo ginman ini siya, posible nga ang mga residente naman sa Luzon area ang maapektuhan sini Action Ricky, no? Magluwas. Luzon naman. Yes, oo. Magluwas. Pero ang hambal ginayan sa Pag-asa mga tubtob pa sa anom kabagyo. Ang posible nga makaapekto sa lakat sang panahon Yung mga diri pila sa naman lang aton. kabulan, kamag Disyembre naman, no? Sa Pilipinas. But siling nila, hindi lang ang mga taga-area sang Luzon ang dapat mangaman, kundi ang mga taga-Visayas area, taga-Mindanao area. Kaya usually, basta bar month gani, kung may bagyo ginman, ga-cross gina siya sa landmass, gaagi gina siya sa kadutaan nga sakop sang Pilipinas, and maapektuhan gid ang mga residente, no, kundi ingin man ini siya mag-agi. Now magluwas sa Visayas area, apektado man ang sang extension sang LPA ang Caraga, Northern Mindanao, kag Zamboanga Peninsula. Sa Metro Manila, kag iban pa nga bahin sang Pilipinas, ang nagaapekto naman sa ila is localized thunderstorms, Action Ricky. Once again, Kabudlay kung may bagyo, Action Sunshine. yes, so once again, alas 3 kaina sa ngaga nakita ng LPA sa kalayoon nga 1,315 kilometros na katunan nga bahin sang Central Luzon. Sini nga hapon, actually may pagid ni, may update pagid ang Pag-asa, no? But amo pa na ang wala pa naton ma-check gani diri sa imong mga program. Na sunaran mo, kada maskara, gaulan gid, no? Bagyo, gaulan. Sa una wala, no? Uy, grabing init. Bisan subong grabe mangyapon ng init, pero kung bisan likupan pag gani kagalom ang siyaring adlaw, batyagan mong paang do matalbo ka mo. Ang kwan gani actually ang mayara sa social media bala. May mga nagasilinga sang una ya, ber month ya. Do katawhay sang kalangitan kung gabi. Tawhay ka na mo. Ma-walking kada. Pwede na. Makita mo ang mga bituon, ang bulan, tapos mabatsagan mo nga do katugnaw. Oh. Subong niya do hindi na amo Ang kapaang ya mo, mabatyagan mo, pati bulsa mo, kapaang man. Ang kapaang. Ang inistaran mo, 40 man kapaang, amo nang problema, gid, nga daw linagpang, bla, na, pagwa mo sa imong hawla. Ang kapaang, mabatsagan mo, kag mabatsagan mo ang puwerte katugnaw, kung magbubo naman ang ulan, may dala pa nga baha. Oh, Tubla sa nagligan, gani. nga pila lang to ka, Bulan sa ulan, bahada sa isim lang. Nagbaha to, drao. Wala na kung kalabay ang kabayo ko. Naglabay, lumos siguro eh. gabi no? Pero dula man lang dayon. Dapat, balo ka, grabing magbuo ang ulan. Sus, million ka drum siguro ng kadabuboy ati. Perti gidya nga pagkatubi dayon. No? Amo na nga, ang bala permis ang Pag-asa, nga magsiling sila nga, ITCC, localized thunderstorms, ang monsoon, southwest monsoon ang habagat na bilang unang ginasiling nila, pero kay official na nga mag-aumpisa ang amihan sing sang Pag-asa. Pero ang last month ba na magsiling sila southwest monsoon, magabuo ang ulan, maghalong sa mga pagbaha, kag landslide tuod ken. Waay bagyo waay bagyo pagbuo sang ulan. Mabaha gid siya dayon. Doon na bagyuhan man. Do na bagyuhan. Kay sunaran ko kung magrabe ang ulan kag wala man ang bagyo, do bagyo man gyapon. No? Do sobra pa. So isa sa nabiliban ko lang, ulan man siya o bagyo man siya o kung hindi man siya bagyo pero may ulan, preparar. Correct, Action Ricky. Number one, Action Sunshine, grabe ang preparasyon ang siyudad sa Sipalay. Makita mo gadya nga gahana pa lang ang balita sang bagyo. Ang administrasyon ni Mayor Gina Lizares Montilla preparado na ta, no? Mga minda, tanan-tanan, kumpleto sila no? Pati sa kayang dagat may ara
Ha? Kinabuilugan pa sang ilas ni nga ambungan nga isganan nga bisi alkalde, Oscar Nonoy Montilla Jr. Arayaway na tulog-tulog basta may mga gakatabo sa palibot ha. Na? Plus ang aton mga kapulisan, mga barangay official, tanan mga opisyalista sa siyudad sa Sipalay. Gaisa sila dayon eh. Di alos matatapan dayon ang problema kung may ara nga magluntad sa siyudad sa Sipalay. Kita nyo to sa naligad, bagyo to, ano to nga bagyo to? Sino nga bagyo to gani? Nagabot din sa naligad lang. Lipat ako. Si Carding. Carding. Hindi, oh. Why pa yan si Carding nagbakwit ng iban lapit sa pwede mabahaan. Hindi, pagkagis ng baha, why na siya panglalason? Luzon gitong igo ni May Carding. preparasyon so dapat amo na bla kung patindog ka kung kisa balay nalang preparahan mo hindi bla abi mo no action sign parang kung kisa daw malikaw ka bla sa mga malas-malas ituon mo kung kisa magbatukod ka magpatindog ka bla nga balay building mo dabi dagal ugsad ang bulan Ugsad ang bulan. wala. May natulaan naman ko sa bunga. Bilog ba yung bulan? Ugsad ng bulan bla kita pili ka sang pitsada nga dumayo bla. Nga bilog gidya. Ang bulan niya bilog. Oo. Pero ang pitsa ya ang numero ay nakabilog. Why man na yung Pero bilog? nami gid mo. Otso, Otso. Infinity. Infinite. When ay katapusan. Huwag katapusan. Inaya sa mga business na pwede na gamit. Kag kinanglan pagpasad pa lang butang na kamo sang inang hindi pala marikot ang inyong paminsaron. Nanay muon mo. Para hindi magrikot. Marikot lang bahada kung bagyo. Ang imo nga palibot di marikot. gamis klaga pa lang bla impunan mo na dat sang kuan. Ano impon mo? Pero nabalaan ko, wag ko idea. Actually, Ricky, to Para- answer your question, wala ko idea kung ano parang, yan. Pero kwarta, isa na dira ang ginalubong nila. Okay. Sa nabalaan ko. Okay na siya. Pero dapat may idugang kada. May nagpamati eh. May nagpangabayos na mo. Ako, idiyama lang na eh. Para nga daw mo lumag-an, bla ka daw mahapos, butang ka sang bulak. Bulak. Kuton na bla. Okay. Oo, algodon. Kag butangan musay. Amo na. Pag magka-problema, mahusay na yun. Ako mo na nanay. Amo na nabalaan ko, pagpatukod sa balay namon, basta may kwarta, may algodon, may husay. Amo na siya. Dugay naging managaling nga kwano. Kaya kuha na siya. Inang, Anong ganing tawag sina? kung may problema daw, mag-an kay mag-anong bulak mo. Ngita, plangitanaan, mag-an. Duwapos. Kung may karikot sa paminsaro mo da, pirmi lang agyan bagyo do problema, maaway ka mo da sa sunod sa paniwalay da, mahusay da yun. Kami husay mo. Ngunit sa pasaysay Tigil siya. Pero at least may ideya sa labla. Kaya damo sang gusto mo magpatukod balay. Number 1, pagid, action sign. Hindi kagad magbutang sang espiyo nga gatubang sa hinunod sang adlaw. Ay, tuod ka. Nagatubang. Amo Sa sidlangan kagad kung pwede lang, mahimo mo. Na? ngayon ay naging mapagsik siyang tao Kag perta la. Ang portahan. Perta sa balay mo. Aha. Hindi mo pag-iatubang sa gahinunod ng adlaw kaya kasi kung malunod ka na. Kalabanan, gidman, no? Sa Pero- o kung sa sidlangan. Pero kanami, gidman, nga Diba? nagaatubang sa, inablang Oo. pagwa sang adlaw. Oo. Dira, makita mo gidya dayon pagkagwa sa portahan. Correct ka dyan. Ito, maganahan ka bala Okay. amo na ni, malakat na ko, maubra na ko. Kay... Mangita na ko sang kinawala ko. Abalo ka sa mga amo na kinala may lihi-lihi ka man kay gamay sa imo nga puluyan kay tanan nga kamalasan ara mo. Pero ang siling nila, paminsaron mo lang kuno hindi na siya kamalasan, kundi do challenge bala. Correct do na. challenge, no? Pero may mga kamalasan nga hindi mo maintindihan, may mga masamang espiritu. Palipad hangin. Ha? Ganun lang may mga pulupan namin kamay. Leo Prayer. Importante. Ha? Ako na nga ako nakisa may mga bagyo, tanan, dagi kinuriit na lang, tanan-tanan, gareklamo na, tanan-tanan, uwiit na. Puro mo na siya.
kung may ara ka man lang pang depensa, saan paano, bla, hindi ka matamaan. Nablam siya may unod wallet mo, makayuhom ka pa. Daw maskara siya. Matyagang ko doon sa tao na lang nayaguro, Daw no? maskara Kung wala, Hindi, Kung wala may mga tao nga kung may kwarta, buringot. Di ba? Meron pa kung may mga kinanglanon da nga gastuan siya. Nga panginit gina niya. Ay, kung mga treasury, ramos, bulay mo, disgrasya kid. may mga, May mga tao may mga man. balayran nga grabe, Oo. lalagson. Oh, ibuwal ang kuan mo. Pero kung may mga dala-dala ka, istoryaon mo lang ang ginadala mo, sa wallet mo, dula mo lang na isang sagad mo kapaminsa, kaya emotional ka mo. Di ba? Pero may mga tao man nga may kwarta pero do ka buringot gijagyapon. Siguro sa tao ginayay, no? Hindi siya malipayon. Do hindi siya malipayon Ang kwarta or malipayon. hindi siya satisfied sa kunanong may ara Ang siya. kwarta ya malipayon. Oo. Siya hindi siya malipayon. May nagapamati action Ricky ga kapi-kapi to kuno sa syudad sang Sipalay si Sir Eric Tenerife. Actually ginapatamyaw ni Sir Jose Hiherson Lapinig Hunyo Ay, si- from Stonehaven. Eric Tenerife. Pagbasa ni Haven mo Oh, sa Barangay Granada. Eric Tenerife, announcer na. Oo, sila niya tamyaw ko lang da si Sir Eric Tenerife ga kapi-kapi sa Sipalay. Salamat. Brilliant ang Sir talks Jose. na. Thank you, good. Kilala na ikaw mo ni nga doa? Sino? Personally, ni Sir Eric. Announcer na siya Tenerife. dis Bacolod. Sino man namin kilala. Ari-ari sa una sa NFSW na. Personal mo gid nga kilala. Announcer na program director na. Masyado ka mga alam nga mga announcer na. Kay way kami yan nag-met personally mo. Gagkasaka na din sang ari ka pa na de. Timpo ni Boss DJ de. Saka na de. Ang grupo na ni kuano. Galing kay way ta naka-istorya, no? Kamo lang ya. Oh. Sa Barangay Bata, naga-monitor man, Ma'am Teresita Batik-Batik Swela. Mayang hapon. Salamat, Grabe kili ang mga tagpalamati from north to south, no? Aton nga duha, ikaw man na ang ginalagas nila. Kung, Si Ma'am Elizabeth Gamala. Ariman, nagupod man sa iyong mga program. Si Ma'am Beth Butal Pilayo. Siling niya, ano na? hindi, kayo niya may nga po, Action Ricky and Shine. Manood lang ko sa inyo, kag base may kaayuhan. Okay. Mayong hapon, Ma'am Beth. Ah. Salamat gidera sa inyo. Makadamo-damo. Si Sir June Serna, nag-upod man sa mga program sa mga hapon, Action Ricky. Kag, syempre, si Ma'am Ana Sinuro, ara niya, way niya ara gidyagyapo niya, kadamo pa mahiin ba? Hindi ko na ma-remember tanan, guro Action Ricky and Action Shine. Pero copy, salamat sa info. Sila ni Ma'am Nida Bilyote Olarte. Tanda ilang Ma'am Nids, Kasi patindog siya guro sa one building. Papatindog siya building. Si Sir Felix Sapiro nag-upod man sa mga program Action Ricky. Salamat gid sa inyo tanan. Sa mga overseas Filipino workers bala, may kaina ka kaluluoy ang isa ka Pinoy no dito sa may California sa Los Angeles actually kaluluoy sang iya sini nga sitwasyon Action Ricky kay ini siya may ginabuhi nga iloy no kun nga nagatrabaho siya ang may 3 siya kakabataan tapos may isa ka apo. No, ang gusto niya kahit sa Amerika to bisan senior ka na pwede ka magtrabaho for as long as kaya mo. So siya nagatrabaho sa sulod sang pila ka adlaw kada semana para lang nga may ma-income siya kahit may ginabuhi pa siya nga isa ka iloy niya. Ini ba lang Action Ricky, pila na ni kakaso sang mga Filipino citizens, mga immigrants, no? Nga to dito sa Amerika, makastiguhan kung kaisa sa, ang iba nakastiguhan sa New York, ang isa, amo na bala, no? Ang natabo sa iya, Action Ricky, ang ngalan niya ni actually si Steven Reyes, no? 68 years old. May nakita siya, nga duha ka teenagers, kay do nagakwa ni siya, nagabantay sa isang ka balaligyan, no? do grocery store. Tidera, may mga beer, no? Nga ginabaligya, mga ilimnon. May 3 ka teenagers, nagsulod, nakita niya gid, nga ginahakwat na bala.
ang isa ka kahas ang beer, no? Malagyo na ni taning tatlo mo. Galing kay tigin saway niya bala. O sa ano na? Muna. So, nagbato ining tatlo, ang scooter nga ginagamit nila, ginhalak hampas nga hampas sa iya. Tubtob nga nabawian sang kabuhi. Grabe. No, amo na bala, no, ang siling sang kabataan ni ining biktima ni nga si Steven Reyes, siling sang kabataan niya ambot ano gidya abi ka importante or ano gidya abi ka dako sang bili sang beer, no, nga ginbaylo ya gid sa kabuhi niya. Tani ko na daw pinabayaan na lang amo na bla. Tigalig Parang mas- hindi siya man. Uy, naman Galing ko kay kapaminsar eh. Yes, galing kay ti amo na bla siling niya ang akon amay Ulihin na. may maayo gid siya nga tagipuso. Oh. Nga kung makita niya nga sala ang ginahimo, sawayon niya gid. Kag proteksyonan niya ang balaligyan nga ginabantayan niya. Hindi man na ganita iya mo. Hindi man siya ang tag-iya, tani ginpabayaan niya na lang. Do amo na bila action Ricky, but then amo ning natabo, no. So sa tanan nga mga Filipinos abroad, I think siguro hindi lang sa Amerika, ara kamo da sa iban nga pungsod, maghalong lang kay kun kaisa hindi ta mapaktan may mga kriminal, hindi ta kalahi diri gani sa Pilipinas. Gani man. Filipino gina. Ang busana na gani. Yes, so Buhay na untat action ni. Ricky. Tinambahan na eh, way man untat. Grabe na. Mhm. Te makon mo na. Ay, perte. Importante halong lang. Yes, Ay, may mga nakalabilin pa daw, na. Buwas, sa Martes, no? Buwas wala tonta Saka ang naman. announcement. Masaka naman. Saka naman. Sang nagligad nga Martes, nagpanubo sila 45 sentimos kada litro. sa Sunod-sunod krudo. nila nga panubo. Oo. Nagligad. Nagligad. Ah. Amo na ya, magsobra piso, 2 ka piso. Dira lang ginaasta. Roll back sila. Subong, mapasaka naman sila sa Martes, mga 4 pesos naman kada litro. Diesel. Diesel, no? Sa gasolina, Sakam-sakam mo naman. sa gasolina, posible mga piso, tub-tub, di magtutaas da sa piso eh. Oo. Pero sa diesel, dako, no? Mga 4 pesos per liter pasaka. Matugong nga ng dance mo. Malakat na lang ko. Ay, perte, oo. Grabe yung sinakay. Perte yung sinakay. Sige man panaog mga sekretary ni BBM na anong kratabo. Saya na. Saya ng problema sa Malacanang, sir. Problema sa Malacanang, problema ng bayan. Siling nila, action sign. May matututo Ano nagklatabo man? Isilbing aral sa mundo. No, dire nga bahay na. Action sign. May dugang pa? Ara na? Kumpleto na? Salamat, Action Ricky. Buhay naman? Uay naman so far, no? Magluwas sa dengue cases nga kadamo-damo na naman sang nag-positive, mga 160,956, no? 160,956 na ang kadamuon sang mga nagpositibo sa dengue virus sa Pilipinas. And ang siling sang World Health Organization, gatugnaw na ang panahon and posible sila yung gina-expect na ginila nga magadamo ang kaso na naman sang COVID-19 sa kalibutan. Amo nang kampanya mo sila mga tikdas na. Yes, na. tikdas. Paparin na mabakuna gid mga kabataan. Yes, Action Ricky. Kinanglan gid na. So, salamat sa tanan nga nag-upod sa sininga program. Mayong hapon once again sa ilan ni Ma'am Nida Bilyote Olarte, sila ni Sir Jose Harrison Lapinig Junio, sila ni Ma'am Beth Butal Pilayo, Ma'am Elizabeth Gamala, Sir Jovi Cabana, Ma'am Teresita Batik-Batik Suela, Ma'am Ana Sinoro. Thank you gid Ma'am Ana ha. Sir John Serna, sila ni Manang Gloria Banaag Serilia Tumpag. Mayong hapon, God bless. Leon Guerrero, ngayon ay leon ng dating kordero. Ayo sa diri nga bayan magadulong nga amon nga pagpangalagad para sa aton sini nga mga tagpalamati sa DYEC Action Radio Bacolod sa atong mga viewers. Salamat sa inyo sa pagpakigbayan ha.
maskara, along-along lang ang mga nagalalagaw, mga ubinis naton, di lang magpatama gid sang sobrang inom kay nag-umpisa kung kitsa ang problema, no? Sa mga bisita safe man sila kahit di kung kampiyon mo lang imo nga mga paluwayan hindi kung malang pasayang-sayang gid sa mga kwan, okay man aton nga mga kapulisan, ha? Makaya-kaya sa aton nga mga otoridad. Nga binuligay man ang tanan mong para sa aton nga mga kauturan. Maskara Festival, halos kalabanan, damo mga bisita nga nag-aalabot dere. Income perte, perte man, no? Mga tanan-tanan buwi lang, mga baligyaan, pati mo nog ice cream, pati mo nog sorbete, pati tanan. Ice water gakaubsan gani na. Mga bagli nagaway ka paang daan na. So importante nga makaulo income man may ara man sa plaza nga ti iba naka-income iba wala man gid bastantes income bagod lapta ang mga aktibidades ng aton nga maskara diri sa siyudad sa Bacolod sandig sa impormasyon nga aton nga nakuha mo gid na importante nakapakigbahin lang sabayin sang maskara festival sa siyudad sang Bacolod. Kung kami ni Action Sign Lacson, upod man sa aton nga mga technical engineer, sa ilan ni Action Oliver Pason, Toto Jim Sabinaris, upod man sa kay Action Henry Spulgar, News Center naton, lakip man sa aton nga security po, sa kay Toto Edmond, salamat sa imo nga copy. Sa ngalan sa amon nga station manager, Action Nuna Magbanwa, Program Director naton Action Rex Cantong, sa aton mga anchormans, kag-reporters, there is sa DYEC Action Radio Bacolod. Ining inyo abyan sa kahanginan, Ricky Arsaga at Large. Nagatamyaw gid sa may hapon. Padamong salamat sa inyos ning pagpakigpuilo. Sa Bacolod, Action Radio. Pangalan lamang ng tao. Kamot gaantos, nagbagtik nga sebo sa kaldero, nabiling nga